sa haintin sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. Casac Special Coverage. Mabatian live sa Casac Facebook page kag 88.1 CADER FM. Lunes tubto biernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pag-serbisyo sa tawo. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga CADER FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ang ginapanag-iyahan sang Archdiocese sang Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ug Casac sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Nagapamati ka mo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Oras sa 88.1 Spirit FM, Philippine Standard Time, alas 5:42 sa hapon. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 CADER FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Maayong hapon, syudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok kamo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz, ini ang 88.1 Spirit FM. Nagapalaya kita sa kahanginan, pinaagi sa emergency broadcast permit, kaginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission, kag ang ining estasyon na ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, ang Social Development and Humanitarian Arm sang Archdiocese of Capiz. Nagapalayag ang programa Casac Special Coverage para sa pagdulong sa inyo sa mga importanteng mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19 pandemic. Subong adlaw sang Miyerkules, petsa 18 sa bulan sang Agosto tuig 2021. Special Coverage. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 CADER FM, akong inyo mangin alagad. Kaupod ka alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM Casac Special Coverage.
Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 CADER FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Mayong hapon sa aton tanan nga mga kaalagad, sa tanan nga marabutan sang aton nga programa sa duwa ka distrito sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka mga kabarangayan sa syudad sang Rojas, kag subong man sa mga aton nga best friends kag kaalagad nga nakatutok sa aton live streaming, pinaagi sa aton nga official Facebook page ang Casac. Mayong hapon sa inyo, mayong hapon kay Benny Dalida, kay Ma'am Blanca Lopez, ka Ma'am Paula Bolquirin, kag kay Sir Junior Patricio Solano nga nagalantaw sa aton nga Facebook Live. Samtang nagapalabot kita sa pagtamyaw man sa tanan nga malabutan sang aton nga programa pinaagi sa pagumadi sa ilang mga radyo sa 88.1 Spirit FM. Para sa pagsugod sang aton nga programa mga kalagad, yara dani ang pinakaulihi nga lakat sang panahon gikan sa DOST Pag-asa. CADER FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sa pinakaulihing weather report sang DOST Pag-asa, sa gihapon ang nag-aapekto sa bilog nga pungsod Pilipinas sa moang easterlies. Ang weather forecast conditions sa Metro Manila kakabugusan sang pungsod, maka-eksperyensya sang partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers kag thunderstorms, tugas ang easterlies kag posible nga mayara sang flash floods kag landslides kung magka-severe thunderstorms. Ang pinakamainit nga temperatura na record sa kagaina alauna 55 sang hapon, 32.9 degrees Celsius. Ang aton sunrise kagaina sang aga alas 5:43 sa aga, kag aton nga sunset karon alas 6:17 sa hapon. CADER FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Samtang para sa mga balantayin naton nga mga balita, mga kalagay, Balita Nasyunal, Metro Manila Mayors, desisyunan sa mga adlaw ang mga estado sang National Capital Region sa pagtakop sang ECQ sa biernes. Samtang utang sang PhilHealth sa Philippine Red Cross, liwat nga nagbalik sa 550 million. Balita Regional, pinakamataas nga numero sa mga napatay sa COVID-19 sa sulod sang isa ka adlaw sa Western Visayas, narekord kagahapon. Samtang mga PDLs o persons deprived of liberty sa Jaro, nakabaton man sang COVID-19 vaccines. Para sa Balita Lokal, probinsya sang Capiz, nagbaton sang ika-23 nga batch sang mga bakuna. Kagabanwa sang Sigma, ginpadulungan sang Mobile Vaccination Team sang probinsya. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Bago ang mga detalye sang aton nga mga balita, mga kalagay, ihatag ko danay sa inyo ang pinakaulihing nga update sa kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Para sa update sa kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Capiz, sa pinakaulihing nga report ng Capiz Provincial Health Office kagahapon nga adlaw, nakarecord sang 70 ka mga bag-o nga kaso ng COVID-19. Kagahapon, bangod sini nagtaas sa 526 ang total active cases, so kunamoy ning 8.59% sang kabugusan nga kaso.
Nakarecord naman sang 31 ka mga bago nga mga recoveries kagahapon kag nagtaas na sa 5,277 ang total reported recoveries. Isang nadugang sa mga numero sang napatay kag naglabot na sa 323 ang kabugusan nga numero sang mga napatay sa COVID-19 kun 5.27% sang total cases. Ang probinsya sang Capiz nakarecord na sang 6,126 kabugusan nga kaso sang COVID-19. Special coverage. Casac Special coverage. Samtang sa pinakauli nga report sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development kagahapon nga adlaw nakarecord sang dugang nga 421 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Western Visayas. Bangod sini nagtaas sa 10,791 ang total active cases kag naglabot naman sa 94,851 ang total cumulative number of COVID-19 cases. 625 naman ang na-report nga nag-ayo kagahapon kag naglabot na sa 81,804 ang total reported recoveries. 58 naman ang mga numero sang ginbawian sang kabuhi sa nakaligid nga 24 oras kag naglabot na sa 2,232 ang total death toll. Casac Special coverage. Casac Special coverage. Samtang subong nga adlaw, Agosto 18, 2021 nakarecord sang 11,085 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga pungsod Pilipinas. Bangod sini nagtaas sa 1,776,495 ang total number of COVID-19 cases. Nakarecord sang 11,628 ka mga newly recoveries, nagtaas sa 1,640,721 naman ang total reported recoveries so kung 92.4%. Sa karon may arapas ang 105,151 total active cases kag 30,623 ka mga death toll matapos nga makarecord sang 161 ka mga napatay kagahapon nga adlaw. Casac Special coverage. Casac Special coverage. Nabatian mga kalagad ang update sa kaso ng COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbalik idulong ko naman sa inyo mga detalye sang aton nga mga nakalinyad nga mga balita. Magabalik ang Casac Special coverage matapos sining paimportante nga mga pahibalo. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sang islo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Magamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugod sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government.
Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Nagabalik ang Casac Special Coverage, kagyari ng aton ng mga headlines. Casac Special Coverage. Para sa Balita Nasyunal, Metro Manila Mayors, desisyunan subong adlaw ang mga estados ng NCR sa pagtakop sang ECQ sa biernes. Casac Special Coverage. Samtang utang sang PhilHealth sa Philippine Red Cross, liwat nga nagbalik sa 550 million. Casac Special Coverage. Casac Special. Balita Regional, pinakamataas nga numero sang napatay sa COVID-19 sa sulod sang isa ka adlaw sa Western Visayas, narekord kagahapon. Casac Special Coverage. Casac Special. Samtang mga persons deprived of liberty sa Jaro, nakabaton man sang COVID-19 vaccines. Casac Special Coverage. Balita Lokal, probinsya sang Capiz, nagbaton sang ika-23 nga batch sang mga bakuna. Casac Special Coverage. Kag banwa sang Sigma, ginpadulungan sang Mobile Vaccination Team sang probinsya. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Magasinapol subong nga adlaw ang mga miyembro sang Metro Manila Council o mga miyembro sang mga alkalde sang Metro Manila sa pagdesisyon kung ano mangin estado sang NCR sa pagtakop sang enhanced community quarantine sa biernes nga adlaw. Para sa detalye sang sini nga balita, hibaloon naton sa report ni Alagad Apple Queen Labrador. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Magasinapol ang mga miyembro sang Metro Manila Council subong adlaw sa mga estado o quarantine classification sang National Capital Region sa pagtakop sang duha ka semana nga enhanced community lockdown sa biernes. Sa pahayag ni Mayor Francis Zamora, nauna na nga nagsinapol ang mga alkalde sang Metro Manila kagahapon kaupod ang Department of Health kag National Economic and Development Authority. Pahayag sini ginatingwaan sa mga local government units nga mabalanse ang seguridad sa COVID-19 kag ang estado sang ekonomiya agud nga hindi malagadnan ang mga pumuluyo. Sandig sa nangin pagtilipon kahapon, ginpahayag sini nga wala pa madesisyonan kung ano ang pinal nga estado sang bilog nga rehiyon. Dugang pa ni Zamora, nakaibalo ang mga alkalde sa mga problema, ilabi na sa sektor sa negosyo kag ekonomiya, oras nga palawigon pa ang ECQ, apang ginapanumduman sa mga ini nga posible naman nga magdamo ang mga mapatay sa COVID-19 kung liwat nga lugaan ang quarantine classification. Sa lugar sini sa San Juan, gintuad sang alkalde nga 98% sa mga nalatnan naga-eksperyensya sang mild kag asymptomatic, 1% ang mga moderate cases, kag 1% naman ang severe to critical cases. Nagapakita man sunod diri nga kalabanan sa mga yara sa kritikal nga kondisyon sa COVID-19 ang wala pa mabakunahan. Samtang ginathag man sini nga apisar nga lockdown, nagpadayon ng vaccination program sa mga LGUs kung sa diin ng iban nga mga alkalde, gindungan nila ang pagpangbakuna sa pagpanagtag sa mga financial assistance. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo, ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang sa dugang nga Balita Nasyunal, ginpayag sa karoy ni PRC o Philippine Red Cross Chairman Senator Richard Gordon nga liwat nga nagtaas o nagbalik sa 550 million ang utang sang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Para sa pagdulong sang detalye sang siningang balita, hibaloon naton sa report ni Alagad Andrea Alvarado. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Liwat na naman nga nag-abot sa 550 million pesos ang utang sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa Philippine Red Cross sunod sa pahayag ni Philippine Red Cross Chairman Senator Richard Gordon. Sa pahayag ni Gordon sa isa ka interview, amat-amat nga nabayaran sa PhilHealth ang mga nauna nga utang sini kag nagnubo na sa 400 million pesos, apang sa karon nagbalik naman ini sa 550 million. Bankrupt ang sistema kung ilaragway ni Gordon ang nasambit nga talatapan nga sunod diri dapat nga isa sa mga ginuna kay uhon sa pag-umpisa sang COVID-19 nga pandemya. Matandaan nga una na nga ginuntat sang Philippine Red Cross ang ila operasyon sang naglabot sa 1 bilyon ang account nga wala masettle sang PhilHealth. Magluwas diri,
Nagapangatubang man sa isyu sang korupsyon ang ahensya bangod sa wala marilis nga COVID-19 funds sa mga health facilities nga wala nagabaton sa mga COVID-19 patients. Samtang suno naman sa pila ka mga pribado nga ospital, nagalabot naman sa 20 billion ang utang sang PhilHealth sa ilang nga sektor. Panugya ni Gordon dapat nga i-improve sang talatapan ng ilang nga sistema agud nga makapanerbisyo sang madasig kag tampad sa mga nagakinahanglan. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo, Andrea Alvarado, 88.1 Spirit FM. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang sa Balita Regional mga kaalagay, pinakamataas nga numero o kung 58 ka mga fatalities o kung death toll ang narekord sa Western Visayas kagahapon na ning pinakamataas nga numero sa mga napatay sa COVID-19. Para sa pagdulong sang detalye sang sining nga balita, hibalo naton sa report ni Alagad John Ray de los Santos. Special Coverage. Casac Special Coverage. Naka-record kagahapon, Agosto 17, ang pinakamataas nga numero na sang mga napatay bangod sa COVID-19 sa sulod sang isa ka adlaw. Sunod sa datos sang Department of Health Region 6, ginlakipan ang 58 ka fatalities sa mga numero nga gikan sa syudad sang Iloilo City nga may 28, probinsya sang Aklan nga may 29, kag isa naman sa probinsya sang Capiz. Sa kabubusan naglabot na sa 2,232 ang mga numero sang ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19 nga balatian sa Western Visayas. Sa karon, ini ang pinakamataas nga mga numero sang napatay sa sulod lamang sang isa ka adlaw. Sandig man sa kaparehas nga report, ang mga highly urbanized cities kag mga probinsya sa rehiyon nga among probinsya sang Iloilo Province ang may pinakamataas nga numero sang mga napatay, kag ginsundan naman sa syudad sang Iloilo nga nakabalhag na sang 417 ka mga napatay. Kagahapon nadungangan naman sang 421 ka mga bago nga positibo nga kaso ang Western Visayas kung sa diin mayara na sang 10,791 ka mga aktibo pa nga mga kaso. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo ini si ka-best friend John Reyes de los Santos, 88.1 Spirit FM. Special Coverage. Casac Special Coverage. Samtang sa dugang nga Balita Regional, nakabato naman sa COVID-19 vaccines ang pila kang mga persons deprived of liberty sa Jaro kagahapon nga adlaw. Para sa detalye sang sining nga balita, hibaloon naton sa report ni Alagad Leonard Mera. Casac Special Coverage. Casac Special Coverage. Naglabo sa 300 ka mga PDLs o kung persons deprived of liberty sa Iloilo District Jail Male Dormitory sa Bureau of Jail Management and Penology o kung BGMP sa Barangay Ongka, Jaro District ang nakabaton sang COVID-19 vaccines kagahapon. Suno kay Jail Superintendent Mary Chanet Espartero, Jail Warden sa nasambit nga institusyon, natigayon nga mabakunahan sa Sinovac vaccine sa mga PDLs, pinagi sa bakuna gikan sa Department of Health o kung DOH Region 6. Dugang pasini kinamatarong man sa maini nga maprotektahan batok sa virus bisan pa ngayar lamang ang mga ini sa sulod sang preswana. Magluwas sa mga ini nakabaton sang kasubo nga bakuna ang mga jail aides. Gin prioridad nga mabakunahan ang mga inmates nga senior citizens, persons with disabilities kag ang may mga comorbidities. Nagpalabot naman sang pagpasalamat si Espartero sa DOH 6 kag naglaom ini sang dugang pangabulig sa bakunasyon sa mga PDLs. Sa masunod naman nga bulan ang second dose sa mga bakuna. Ang aktibidad naging pangunahan sa napulo ka BGMP nurses sa pagpamuno ni Jail Chief Inspector Marie Charel Hamulo, hipis ang BGMP 6 kag Jail Chief Superintendent Arnold Buenacosa, Regional Director. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Leonard Mera, 88.1 Spirit FM. Casac Special Coverage. Samtang Balita Lokal mga kaalagad, nagabot naman ang dugang ng mga bakuna o kunika 23 nga batch sa mga bakuna sa probinsya sang Capiz. Para sa pagdunong sang detalye sang sining nga balita, ibalo naton sa report ni Alagad Real de la Rosa. Special Coverage. Casac Special Coverage. Ginbaton sang probinsya sang Capiz ang dugang nga mga dose sang bakuna nga Coronavac o Sinovac kahapon nga adlaw Agosto 17.
ang mga nasambit nga mga dose sang bakuna ang nagikan sa national nga gobyerno pinaagi sa Department of Health, Center for Health Development, Western Visayas. Ginabugusan ang mga ini sang 10,000 ka dose sang CoronaVac o Sinovac kag 5,850 ka dose ang Pfizer vaccine nga ginpain para sa A2 priority o kung sa mga senior citizens sa probinsya sang Capiz. Pagapangunahan naman sang Capiz Provincial Health Office, COVID-19 Vaccination Team ang alokasyon sang bakuna para sa mga local government units. Samtang sunod naman sa datos sang PHO, naglabot na sa 90,930 ang mga nabakunahan kung sa diin 16.6% diri ang nabakunahan sang unang nga dose kag 13.7% naman ang nakakompleto na sa ikaduha nga dose sang bakuna. Sa karon nagalabot pa sa 83.4% ang wala pa nakabaton sang bakuna sa target nga 544,670 ka mga individual. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo, Real de la Rosa, 88.1 Spirit FM. Special coverage. Casac Special coverage. Samtang sa dugang nga Balita Lokal, ginpadulungan sang Mobile Vaccination Team sang probinsya sang Capiz ang banwa sang stigma. Ibalo nato ng detalye sang sining nga balita sa report ni Alagad Maria Jean Lorin Balgos. Casac Special coverage. Casac Special Naglabot na 150 tanan ka mga individual ang nakabaton sang bakuna kontra sa makamalatay nga balatian nga dala sang COVID-19 pinaagi sa Mobile Vaccination Team sang probinsya sa Capiz. Kabahin sa mga nabakunahan ng mga frontliners, OFW, kag mayorya sa mga nakabaton ang mga senior citizens. Samtang tuman naman ang pagpasalamat sa mga pumuluyo sa talatapan sang gobyerno probinsyal, ilabi na kay Governor Esteban Evan Contreras nga among nagtimakas nga madiyon ang nasambitan nga aktibidad para sa kayuhan kag kaluwasan sa mga pumuluyo sa probinsya. Santo sa datos sang PHO sa karon ng probinsya mayara na sang kabugusan nga 6,126 ka mga narekord nga kaso sa makamalatay nga sakit dala sang COVID-19, 526 diri ang mga aktibo nga kaso, 5,277 ang mga nag-ayo kag 323 naman ang ginbawian sang kabuhi. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo, Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. Casac Special coverage. Casac Special coverage. Nabatian mga kaalagad ang mga balita gikan diri sa hulot balitaan sang 88.1 Spirit FM nga gindulong sa inyo sang aton nga mga volunteer correspondents. Para subong nga adlaw sang Miyerkules, Agosto 18, 2021. Coverage. Casac Special coverage. Casac Special coverage. Casac Special coverage. Para sa aton mga kaalagad, alas 6 na sa gabi, kagkutob na lamang diri ang aton nga programa. Madamogid nga salamat sa tanang ginagupod sa aton sa sining edisyon sang Casac Special Coverage. Sa pangalan sang kabugusan nga broadcast station team sang 88.1 Spirit FM, sa aton nga overall chairman His Eminence Jose Cardinal Advincula, Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Granflor, aton program manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sang aton station manager nga nag-birthday subong adlaw, happy birthday Reverend Father John Dave Ibalia, kag sa aton mga technical directors Engineer RJ Borja Alagad Mingming Wego, kag akong partner technical Alagad Maria Jean Lorin Balgos. Ako naman ang inyo nangin alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ni si Alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM Casac Special Coverage. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord.